ang mag-drive sang salakyan. Nang, okay ka lang dira sa backseat? Ano ka bala? Komportable ako dire. Grabe naman na yung amay sang anak mo. Hindi ka man lang niya maupdan sa doktor? Bisan drivean ka na lang anay niya. Hindi niya mahimo. Sab, may ngalan siya bala. Si Elvis. Wala ko nahampot, no? Kay balo ka naman kay Elvis. Masako siya nga klase sang tao. Wala siya driver, ha? Wala siya sang jutay lang nga effort parang magpakita sang concern niya sa imo? Ako ang nagpamalibad. Ay, ampot lang Nagkaka-stress ko Ay, oo gali nang. May ngalan ka na ba lang nga napensaran para sa baby mo? Wala pa. Gusto ko anay nga mabatian ang suggestion ni Elvis. Kag suno sa iya, hambalan namo ng bahin dira. Kung pwede akong magpili, gusto ko tani niya, Nathaniel. Sige. Hambalon ko sina si Elvis. Ate, good luck sa akon Buang. Oh, salakyan! Madala sige nagkasugata sa aton! Ikaw! Nurse, si Sheila. I'm sorry, Mr. Blanco. Wala na nakalambot nga buhi diri sa ospital si Miss Tanyedo. Ano? Ang akong anak, ang baby ko. Anong natabo? Nahingagaw sang doktor nga mapagwa siya sa tiyan ni Miss Tanyedo. Dead on the spot siya. Maayo lang gani kay nahingagaw siya dala diri sa ospital. Naluwas pang baby. Buhi ini. God, salamat. Madamong ganyan salamat. Ang uto ni Sheila, si Sabrina. Ginaaptipan pa siya sa mga doktor subong. Wala pa mahibalaan na matuod nga kahimtangan niya. Sige nurse. Hindi na anay ko magaling diri sa ospital. Gusto ko nga mamonitor ang kahimtangan niya. Kag amo man ang anak ko kay Sheila. Isa kasi manan ng kaligad. Sugod sa matabong among aksidente. Kag nalubong na si Sheila. Wala man nakatambong si Sabrina sa lubong sang utod niya. Tungod ari siya diri sa ospital. Kag sugod sang nakabugtaw si Sabrina. Wala pa kami nakakitay. Tungod kadamo sang ginasikaso ko. Suno sa nurse nga nag-update sa akon. Nag-hysterical ko no si Sabrina kung makabugtaw siya. Kani gina-injeksyonan siya dayon sang pampakalma.
Bisan paano, nalipay gid ako. Tungod okay ng kondisyon sa nga akong anak. Bisan kulang siya sa binulan. Apang maayong lawas niya, kag mapagros. Halin sa opisina. Madiretso ako karon sa ospital. Lantawon kong kondisyon ni Sabrina. Sang makabugtaw siya, kahipos sa iya. Wala siya nagasabat sa mga pamangkot sang doktor sa iya. Mas nabalaka sila sa ginapakita niya subong, sang sa nagahysterikal siya. Nakaibalaw na bala siya sang natabo. Wala pa. Wala kami sang ginhambal sa iya. Apang nagapati kami, nga nakahibalo na siya. Sige. Makadto ako sa kwarto niya. Bah, may lalaki nga nagapungko sa tubang sa hospital bed ni Sabrina. Gani hindi ko makita kung bala nagakatulog si Sabrina o kung nagabugtaw. Sino ba lang lalaki nga ini? Kag nabatyagan ko, akig ako. Wala akong maluyagan ang naabdan ko. Si Sian. Kaina pa siya naghahambal sa atupang ko. Apang wala sa iyang atensyon ko. Kundi, ining nahamtangan ko. Naghigda ako sa kama. Kagputi ang palibot sang kwarto. Pati ng kisame. Sian, sa diin ako. Salamat ka naghambal kagidman, Sabrina. Ari ka diri sa ospital. Ospital? Wala ka ba na nakadumdum sa natabo? Sorry Apang doon nagalibugan ang ulo mo. Gani, hindi ka na mapahinali. Isugid ko sa imo ang natabo. Sabrina, hindi ka magpatama sa pagpangarisot. Baso ko makapalain nila sa imo. Wala na si Manang. Kagsala ko ang tanan. Sabrina, Ako gitang balasulon sang natabo. Ako. Aksidente natabo, Sabrina. Si Elvis. Ori siya. Elvis. Si Manang. Wala na si Manang.
Mangin okay gid ang tanan. Hindi ko kimabato ng natabo. Wala ka sasala. Aksidenteng natabo. Kag hindi na mapabalik ang kabuhi sang biktima sa among nga trahedya. Hindi ni dapat ka matabo. Kuntani. Kuntani. Ay, madali lang. Tawagon ko mga doktor. Wala ko nagauntat sa pagmonitor sang kaimtangan. Kag suno sa ginasugid sa akon, you were getting better. Ugli. Ginpangalanan kong bibi kay Greg Andros. Abi mo, gamay lang siya at ang healthy. Kung magpasugot ang mga doktor, dalawang ko siya diri para nga makita mo. Sige. Palihog. Pero kinahanglan mo na magpaayo. Agod nga magbalik ang kapagsik mo. Magpangako ka kay Greg Andros, ha? Nga magpabaskog ka. Kinahanglan niyang iya tita Sabrina. Ilabi na subong. Wala ko sang plano nga mag-angkon sang koneksyon ang akon anak kay Sabrina. Amoy ng deal na mo ni Sheila. Apang hindi ko mahimo nga idingot kay Sabrina ang hinablos niya. Ilabi na subong. Amo na lang sining mabuhat ko. Ang mangin fair, kag makigunang. Hindi ko mahimo nga magpalayo kaupod sa akon anak. Bisan gustuhon ko pa. Hindi ko mahimo. Kadasig magligat sang inadlaw. Ikatatlo kasi mana ko nasubong diri sa ospital. Kag nabatyagan ko, nga amat-amat na nga nagabalik ang maayo nga kondisyon sang lawas ko. Mahulag ko ng lawas ko. Hindi na tuman nga kasakit ang nabatyagan ko. Makalakat na ako. Kag nahukas na kainala ang dextrose ko. Kag makahulag na ako. Nga bisan hindi na pagbuligan sang nurse. How are you today, Sabrina? Better. Ano gali atong nakita ko nga ginauyatan mo kay ina? Gusto ko makita. Nakita ko nga ginbutang mo si Idalom sang imulunan. Kuhan. Madali lang. Kuhaon ko. Ario. Abe? Hospital bill? Nga nga may-ari kasi ni. Hilaptero.
Kuan. Gusto ko lang nga mahibala ng balayran ko. Kung pila na. Hindi mo kinahanglan nga problemahon ang gastos. Akong bahala sa tanan. Hindi ko mapasugtan nga buhaton mo, ina. Hindi na lang naton paglalisan ang bayan dira. Apang tama na kadako sang gastos. Kuna mo. Paano mo mabayaran, ina? End of discussion. Then? Amo kagid bala sina Pirmi? Hindi kagid magpadaog? Oh, Kagbisan si Manang. Nag-antos sinha. oh. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Love someone new someday. Somewhere. Bombo Radio Bacolod. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo, pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung diin man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyber. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Tikman. Kundi, daw sa nakatulon siya sang bato. Nakahibalo ako sang imo tuyo, Ruben Delmar. May gusto ka kay Alona. Apang di malas, kay may gusto man ako sa imo sa una ko palang ikaw nga nakita. Kag hindi mo na makita si Alona sa kalalangan sang painting nga ginbili niya dire. Hindi mo siya makita. Tub-tub san o. Hindi ako makapati. Sa ano matabo nga ang isa ka matahom kag lamharon nga babae. Nagsulod sa konbento. Nga nagtalikod siya sa kalibutan nga dapat niya hulagan. Hindi ako makapati. Nga ginbuhat niya ay nga wala sang rason. Hindi ako magpati sini. Kag tukibon ko ina. Ikaapat na nga tuig nga ato sa kumbento si Alona. Kagluyag ko na gid nga makita siya. Jutay na lang at iyon ang aton paghulat, Mamerto. Apang
wala pa kita makahibalo kung anong iya gusto. Basi kung gusto niya nga magpabilin na lang, kag manginlubos nga madre. O hindi gani, basi kung gusto niya nga didto na lang siya mangita sang trabaho bilang isa ka maestra. Nakahibalugid siya. Nga kinahanglan naton siya diri sa aton. Tungod siya na madumalas ang aton mga pagkabutang. Siya na mabulo sa akon kung hindi na ako makasarang sa pag-atipan sa aton negosyo. Amo inakon nga ang gusto ko gid nga makapauli na sa diri. Nagpangako siya nga nagpasugot niya sa gusto ko nga matabo. Ang panghinali lang nga nagliwat ang iya nga pamatod. Nagsunod siya sa pagkamadre. Kag subong, nakatapos na siya. Kag hindi ako maluyag ang magpadayon pa siya para nga magilubos siya nga madre. Kag ang handom niya nga magmaestra dito. Para sa ano? Para makakwarta? Nagahulat sa iya diri ang dako nga katungdanan. Dako nga manggad. Dako nga responsibilidad. Kag batunod man naton kag sa inti, hindi ka makasara nga magbulo sa akon bilang manugdumalas ang ato negosyo. Si Alona gid lang makabuhat sila. Kag nakita ko nga maalam siya, may abilidad siya, kag hindi ako gusto nga magmadre siya. Pagwaon ko man sa gihapon didto, ako mismo ang makadto didto, kag kuhaon ko si Aluna. Ako ang amay, kag ako ang dapat nga masunod, kag hindi ang mga madre nga ina. Nakabati ka bala Ramona? Oh, Mamerto, kalma lang bala. Panumdumang may balatian ka sa kasing-kasing. Mahina ina. Kag hindi maluyag ang doktor nga may malaing nga matabo sa imo. Sige. Makikita ako kay Mother Superior. Sugaton ko si Alona. Gani, ipahamtang na ang buot mo, ha? Hindi ako maluyag nga may matabo sa imo, eh. Ilabi na karon nga permi ka lang nagabatsyag sang kasakit sang imo dughan. Kinahanglan mo ang pahuway, Mamerto. Sige. Kuhaon ko dito si Alona sa kumbento. Nagadali si Mamerto nga makita si Alona. Ang gago. Nagadali siya nga mapatay. Hindi mo na makita ang imo anak, Mamerto. Hindi na. Bangod buhaton ko ang tanan. Agod hindi na ka mo magkita ay nga duha. Kag kun wala ka na, mangin ako na sang lubos si Remar. Kag kung matak-an ako kay Remar, ara pa si Ruben Delmar. Kag sinong lalaki nga mamatok sa katahom ko nga ini? Ako si Ramona Samson. Manggaranon kaayo. Kag ako ang manubli sang tanan nga pagkabutang ni Mamerto Samson. Ako. Mayong adlaw sa imo, Mr. Samson. Ikaw gali, Ruben. Magpungko ka. Salamat, Gid. O ano na? May napilian ka na ba sa akon nga mga paintings? May napilian ako. Ang paintings ng imo anak. Ang dinsad to? Atong jutay nga natago nga lagon. Kag nalibutan sang madabo nga tanom. Ang suba nga may tubig nga asul ang tuwag. Ay, husto. Natandaan ko na. Mataho-matuod ato nga view. Maayo ka magpili Kag amo man inang painting nga naluyagan ko. Kag abi mo, madamo na nagpakopya sila. Amo gali. Sa di nagaling anak mo, Sir Mamerto?
Ato sa kumbento, ginpasunod siya ni Ramona. Amo gali? Natingala man gani ako nga hinali na nga nagbago ang pensar sang akon anak. Pero hindi bali, mapauli sa dire. Sugaton siya ni Ramona. Kung ari na siya dire, siya naman ang mabuno sa akon agud nga magdumala sa among negosyo. Masaragan na niya ini, bagod 21 anyos na siya. Sino galing ngalan sang imo anak, sir? Si Alona Samson. Alona Samson? Wala mo na siya makilala. Tugod nagsunod siya sa kumbento. Nakahibalo ako nga maluluyon siya. Kag hindi niya pagpabayaan sa akon, sang nagsugod pa lang ako sa pagpundar sang akon Samson Industries. Ara pa man si Ma'am Ramona. Si Ramona, ang akon asawa. Ginapabugal ko siya. Palangga. Iloy siya ni Aluna nga labaw sa hanggang sa akon kabuhi. Kagabuman si Aluna. Madula man ang tanan ko nga mga manggad, hindi lang ang akon asawa kag anak. Naghimo ako sang tanan ko nga paagi para sa ila. Apang si Ramona, wala sang huyog sa mga negosyo. Gani si Aluna ang ginsaligan ko nga magpadayon sa nga ko negosyo ngayon. Kag nagsiring si Ramona nga sugato niya ang amon anak. Kag amoy na akon nga ang nalipay gid ako. Kag Ruben, magbalik ka dire. Kay ipakilala ko ikaw sa akon anak. Salamat gid Sir Mamerto. Din gali nga kumbento nagsulod si Alona. Sa Holy Child Convent. At last, nakaibalo na ako subong sang kamaturan. Nakaibalo na sa tanan si Ramona Samson. Apang, ngagawin pasulod niya dito si Aluna. Ano ba lang sala ni Aluna? Sa katapusan, natapos ko ng pagpangita sa iya. Makadto ako sa Holy Child Convent. Saan ka ba nakat para sugato ng aton anak Ramona? Buwas na. Kag gusto ko nga maabtan kaniya nga mapagsik kag maayo ang lawas Mamerto. Dali na. Manyapo na kita. Kag kung makapahuway ka na, matulog na kita. Dali na. Nahanda ng lamesa. Sige, dali na. Kadamo sila mga sudan naton sa lamesa. Ano ini? Pista? Ginbutang ko lang diri ang paborito mo nga pagkaon. Paborito mo nga sumsuman nga ulo sang baboy. Kaginpaluto ko si Magding kag si Manang sang imo paborito nga Peking duck. Kag ang manamit, ang ginprito sa butter nga Blue Marlin. Kag ang imo paborito nga bino. Ramona, abi mo amugid inang nagustuhan ko sa imo. Nakahibalo kagid ko na nung paborito ko nga mga pagkaon. Mamerto, asawa mo ako. Kagatungdanan ko nga buhaton ina. Sige na. Saluhan na naton ang dagaya nga panyapon. Oo, Ramona, oo. Ay, magadugang pag-isining ang akong gana sa pagkaon. Kung amo sini nga maging kaupod ko ikaw.
Tigisi pa. Dugangi pagid Ramona. Ang maayo pa, nga hindi na lang naton pag-itigis sa baso, Mamerto. Ung-ungon mo na lang ang bino. Para hindi na kinahanglan nga magtigis pa kita sa baso. Istorbo pa ina sa imo pag-inom sang bino eh. Gusto ka matuod. Gusto ka gid matuod, Ramona. Kag sa panulo ko, nagatahom ka pagid. Kung amo sina, dasiga ng pag-inom, Mamerto. Kag pagkatapos, hulaton mo ako dito sa kwarto, ha? Pilya ka, ha? Oo. Dali lang. Kaya ubuson ko na ini. Sige. Sige ha pa. Hindi pag-untati kung hindi maubos. Ari pa. Amo sina, Mamerto. Amo sina. Ubusa, kid. Tanawon ko lang kung makatuknol ka ba. Sige lang ang kadlaw ni Mamerto. Amoy ng palatandaan nga hubog na gid siya. Kayang pagkaon sa lamesa, naubos na niya. Tanawon ko lang kung makabugtaw ka pa. Mamerto, sige na. Lakat na sa kwarto. Hulaton mo ako dito, ha? Okay. Ato na siya. Atras abanti ang iyang paglakat. Ba? Natumba si Mamerto? Siling ko gidi. Patay na siya, guro. Tabang! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot, sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio